Sa subong Pebrero, sa kaduwang semana, ginaobserbahan nato ng National Awareness Week for the Prevention of Child Sexual Abuse and Exploitation. Kag siyempre kita sa Bombo Radio Philippines, ginatungdan man nato ng papel nga iniagod nga mapasang kadang hibalo sa aton nga mga kabombo kag mangin instrumento man ang kada isa sa aton agod sa liwat mapangapina ng kinamatarong sa mga kabataan. And subong nga aga, makaupod naton diri sa live studio sang Bombo Radio Iloilo ang isa ka organisasyon nga sa sulod na sa malawig nga dekada nangin isa man sa nagapanguna sa pag-promote sang protection sang kinamatarong sa mga kabataan and malikaw sila sa anuman nga sahi sang exploitation o kon abuse. I-welcome naton diri subong sa studio sang Bombo Radio Iloilo mga kabombo naton nagikan sa Chameleon Association Incorporated. Ang una naton nga bisita nga ako ipakilala sa inyo ang Chameleon Advocacy Program Associate si Ma'am Antoinette Acopinpin. Ma'am Antoinette, good morning. Happy Sunday. Welcome sa Good Morning Philippines with Bombo Ayan and Bombo Gisa. Yes, so maayong araw gid Bombo Ayan, Bombo Jessa kag sa aton nga mga kabombo nga nagapamati sa kahanginan, no. So nagapasalamat kami sa kahigayunan nga ari kami diri subong para maka-share man sang amon nga advokasya. Kag si Bombo Ayan gid medyo sikat gin ini siya sa sang Iloilo, no. May gusto lang nga magpatanyaw, no, ang amon isa ka staff na #1 fan gid si Tita Joy Ambaan. Wow, hello, no, Tita Joy. Gid siya subong. It's a joy to have you listening to our We also welcome there is a Good Morning Philippines from Chameleon France Advocacy and ukon Chameleon France Advocacy and Youth Officer. Kaupod ba natin there sa aton program? We have Eglantine Cami. Hello Eglantine, welcome to the program. You are with Bombo Ayan and Bombo G. Sa Happy Sunday. How are you? Hello, nice to meet you. Thanks for the invite. I'm very well and very happy to be here. Bonjour. Thank you so much for joining us this morning. Ari man diri ang President sang Chameleon Youth Health Advocate, si Ma'am Renette Jane Panes. Ma'am, good morning. Good morning sa mga tanan nga kabombo nga nagapamati subong sa kahanginan. Maayong aga. Di man dari ang presidente sang Voice of Chameleon's Children, Zara Dane Barbero. Maayong aga, ma'am. Maayong buntagid mga kabombo. So ako si Zara Dane Barbero, isa ka president ka Voice of Chameleon Children. Okay, thank you so much. Now, isa-isaw naton silang pangilalaon kung anong kadugay na sila kag nangin kabahin sila sang Chameleon Association Incorporated. Si Ma'am Antoinette, anong story mo ya, Ma'am Antoinette? Isa ako ka advocate sang kinamatarong sang kabataan kag prevention sang child sexual abuse because isa man ako ka survivor, produkto ako sang Chameleon, no, kag padayon nga nagapanindugan kaupod sa amon organisasyon kay hindi naman gusto nga madamo pa sang kabataan naton ang ginaabuso or maabuso kag para sa aton nga tagpalamati basi bala may nabalaan sila nga mga kaso pero nakulbaan sila nga dapat may obrahon ginaari kami diri para i-encourage sila nga manindugan kaupod sa amon kay pareho sa nakabutang sa amon nga t-shirt, we have to break the silence against all forms of child abuse. Nagpira ka namin nga breaking sang silence ang pagginahod para sa kinamatarong sa mga kabataan. Okay, how about Miss Eglantine? Can you tell us about your story? How did you become the member of Chameleon France Advocacy? I started in Chameleon France like 3 years ago. I wanted to have an impact. I studied philosophy and wanted to be on the field and meet children and know how we can help them to fight against sexual abuse. In France, we developed few programs to prevent sexual abuse, to raise awareness, but also to influence opinion and policy makers in order so that like protecting children become a priority in France. Alright, thank you so much, Miss Eglantine. Bombo Gisa? Oo, ang advocate, isa pagid ka advocate nga kaupod naton diri si Renette Jane Panes. And nag-introduce sa imo sang Chameleon kag kumusta ang imong eksperyensya samtang ara ka dira, ma'am?
So ako thankful gid kag proud and honor nga naging parte ako sang Chameleon. So parte ako sang community development program sang Chameleon for almost 4 years now kag sang advocacy program sang Chameleon. So nagapati gid ako nga ang pagsulod ko sa Chameleon is nag-ano gid sang akon nga nagbuhi gid sang boses ko nga ipaglaban ang kinamatarong sa mga kabataan sa komunidad kag magbulig para masolbar ang mga isyu nga laganap subon sa aton palibot. Okay, thank you so much, ma'am. And si Zeradine. Ma'am Zeradine Barbero. So ako, naging bahin ako kang Chameleon, mga 4 years tun goro, kag ako isa ka estudyante, kag nagataogid ako sa akon nga commitment sa akon nga organization subong, kag bilang isa ka estudyante, kinahanglan mo gid nga, hindi kon estudyante ka lang, dapat maiskila ka lang. Syempre, ikaw bilang isa ka estudyante, dapat ka man nga magbulig sa imo nga mga kabataan kag sa iban man nga mga estudyante kay kinahanglan naton nga i-rise ang andang awareness about child sexual abuse. Kag kami sa Chameleon, kami sa Voice of Chameleon Children, kami nagakadto sa kinalain-lain nga eskwelahan, hindi lang sa eskwelahan kundi pati pagid sa aton nga mga barangays para matudloan naton ang mga kabataan sa mga insyakto nga pamatasan, like kami nagatudlo kami sa UNCRC, protections sa mga kabataan, mga safe and unsafe touches, kag mga confusing touches, kag about sa reporting about child sexual abuse and related cases. Thank you. By the way, ano year mo? Din ikaw ga-eskwela? So, ako isa ka second year student sa Pasig City College, kag nagabol ako sa course nga Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. Wow. Basi nag-upon man ni si Ma'am Ligan pagdugong bombo. Mga ROTC Oh, mga- students ay, to that's sila. what siya. Pwede Ma'am Janet. Pressure na siya maupod siya dapat. Sige, istoryahan natin dugang ang Chameleon kag ang mga programa. Sini, balikan ta si Ma'am Antoinette, ma'am. So ang Chameleon is a non-profit, non-government organization nga gintukod sang isa ka babayi, nagumpisa gid sini. She is a French national, Laurence Léger, kag until now sa sulod sang 28 years very active pa siya Japon sa pag-lead sang amon nga organization. So ang Chameleon na-inspire siya sa sapat nga chameleon, no, pamilya ni siya sang tuko kag tiki. Ini siya naga-change ang kolor depende sa iya nga matapikan. Kag nagapati abi ang amon nga foundress nga kung ang isa ka bata nga ginabuso, kuhaon mo siya sa sinang lugar, kag ibutang mo siya sa environment, whereas provided ang iya nga kinahanglanon, may oportunidad, most likely ang bata nga ina mangin asset sa aton nga sosyedad. So taking from there, ang Chameleon may tatlo siya ka program, amo ini ang rehabilitation program, whereas may mga girls kami nga survivors of sexual abuse nga gin-refer ka namon sang DSWD. May ara kami center sa Pasig City, kung sa diin may ara kami 50 ka mga kabataan nga ginabuligan, kag 30 sa Negros Silay. And another pagid nga programa ni Chameleon amo ni ang Community Development Program, whereas si Renette nato naghalin. So ini sila ang mga economically disadvantaged nga mga families, whereas ginabuligan sila ni Chameleon nga mapaeskwela sila, mapamaayo ang ila mga pamilya. Kag may araman kita advocacy program kung sa diin ako na belong. Ini ang amon nga goal naman is ipalapnag ang knowledge, i-orient ang aton nga mga community tuhoy sa prevention sang child sexual abuse kag pag-promote sang child protection. So ini ang Chameleon very holistic siya sa iya nga mission nga i-end ang child sexual violence. No, kag parte sang amon pagbisita dire, it's because nga this week, ang inambal, tagan ini, kagina ni Pambuayan. This February, wala lang kita ga-celebrar sang Valentine's Day. Ginaano man kita in observance man sang National Awareness Week for Child Sexual Abuse Prevention. Thank you. Sino naman ang aton nga mga partner agod nga ang mga programa ninyo nga gin-plaster nimo ang inyo nga mga mission para mas damo pagid ang malabot sang inyo nga advocacy actions. Kay sino kamo nagapakigpares no para sa sini nga mga programa, ma'am?
Yes, so as of now, may different kami nga mga municipalities and city nga partner kag other agency, no? Una, gidira sa agency naton, very grateful gid kami sa bulig sang aton nga partner from the DILG, the Provincial Social Welfare and Development Office, and also sa iban pa Pasig, Bingawan kag San Enrique, Carles, and Malaba ang listahan naton. May araman kami nga gina-target pa nga mga iban nga mga partners. We also partners with schools. We have MOA with PASI and with the ISOFest, no, which is very helpful gid sa amon because mas nagapabaskog ang amon nga networks. And we are open, no. This is also an opportunity to call for opportunity to partner with different institution. And another partner gid nalipatan ko gid ang aside sa media, we also partner with our WCPD sa province. And ang aton yung mga youth sa ilang initiative, may partners man sila nga ila. I Sige. guess they can speak better about it. Alright. Yes. So, sa amon, sa youth, nagapasalamat gid kami sa amon mga partners. First is the Iloilo Provincial Youth Development Council, the LYDC of Pasig, Bingawan, and Iloilo City. Madamo gid nga salamat kay sila gid ni ang nagabulig sa amon nga ipalapnag kung ano ang amon nga advokasya sa Kameleon. Also, nagapartner man kami sa mga barangay officials and schools in different municipality and city in the whole province. Sige, pero diin pagid nakasentro ya ang inyong nga aktibidad kun youth naman ang paghahambalan, Ms. Zara. Or ano O si naman Renette, na- I'm sorry, sige. Ang initiatives, ang inyong nga mga ginapanghimo dira sa mga bilang mga youth advocates. Sige, So, unahan ka si Ma'am Renette. Bilang mga youth advocates, so nag-visit kami sa different schools and barangays, municipalities in the whole province of Iloilo and even in Negros Island. Also, partner man kami sa DepEd, nagakanda kami sa mga lectures, and with the Cerquera de Cameleon, we have our social circus nga conduct namon sa mga schools and communities where we from the advocacy program nagakanda kami lectures about our topics, and the Cerquera de Cameleon is nag-teach sila sang circus para sa mga kabataan sa komunidad. Yes, no witness to naman one time sa Ateneo de Iloilo ilang show ang Bujisa. Okay, how about si Ma'am Sarah? May idugang si Ma'am Sarah? So, Zara. Zara, sorry. so tsaka itong gihambal ng Renette, kami nagkakadto sa iban nga community nga eskwelahan, kami nagatudlo sang amon nga different topic. So sanay nang Renette nagatudlo sanda ka about sa HIV, AIDS, ka mga reproductive health, kag mga kag kami sa BCC kami nagatudlo katong gihambal ko kagina nga mga UNCRC about child sexual abuse, kag Subo, kag this February kami may activity man sa Pasig National High School. Hindi lang kuon nga kami ma-lecture man, kag may email kami nga mga Cerquera de Cameleon, kag ang gihambal ng Renette kagina nga amo ang kami magakandak man kang social circus. Sige. Zara, kamo nga mga kabataan, ano ka-importante ining ginatungdan ninyo nga papel nga ang youth and children ara man nga mag-advocate sa child protection against child abuse? So, importante gidaya para ka na mga kabumbo kay hindi ko nga bata ka lang, hindi ka kamaan mag-speak up para sa kaimong kaugalingon. Kag dapat ikaw bilang isa ka bata, may rights ka gid, may kinamatarong ka gid, nga kinahanglan mo gid i-speak up kag mag-seek help man sa iban nga nga tawo. Kag kami sa BCC nagapati kami nga kami isa ka voice para sa aton mga kabataan nga hindi ka maan maghambal, hindi ka maan manugid, kay nagapati man kami nga ang rights ka bata is kinahanglan gid nandad ang gamiton sa intsakto nga pamaagi, kay patasubong duro-duro gid ya cases ka mga child sexual abuse, mga teenage pregnancy, kag ang mga kaso nga hindi sanda for example hindi sanda ka mamanugid kay nahadlok sanda manugid, kay dahil tungod pamilya nanda ang isa kananda ka nag-abuse man kananda. So dapat kinaton sa natudloan kung ano bala ang dapat nanda nga himuon sa amo kadaang nga mga kaso. Sige, thank you so much, Ma'am Renette. Jane, you have something to add sa kung ano kadako man ang papel nga inyong nga ginatungdan diri sa pareho nga mga kabataan sa amo sining advokasya?
So, nagapasalamat gid kami nga may ara nga platform para sa mga kabataan nga ipabutsyag ang ilang nga mahambal man sa mga issue sa komunidad. So, nagapati gid ako nga bilang isa ka bata, kung magistorya ka sang problema sang kabataan sa isa pa ka bata, mas maintindihan niya kay ang generation nagaintindihan ay kamo bilang pareho ka mo generation kag ma-explain mo maayo sa ila ang kung ano man ang mga ginaka-eksperyensya nga problema, especially subong nga sa Iloilo province, the cases of HIV/AIDS, the cases of teenage pregnancy is very rampant. So nagapasalamat kami together with other youth organizations nga partner namon sa community. Nagapasalamat gid kami nga may ara kami platform nga maihambal namon ang amon nga boses kag ipaglaban kung ano ang mga karapatan man sang kabataan. Salamat, Gid. Sige. Katuan naman naton ang isa pagid ka kinahanglan na toktaon no bambuayan sa pagkuswag sang teknolohiya ari ang mga Yes. dalayaman bambuayan Oo. nga prone gid ang aton nga mga kabataan. Yes, kag there are cases recently no nga even ang mga own parents nila, mga iloy nila, ginikanan nila, amay nila, sila pang involve sa pag-abuso ini, pagbaliga sa mga litrato, hublas nga litrato sa ilang mga kabataan. Kay Mama Antoinette, pwede naton mapaatagdugang sa ato ng online child sexual abuse and ano na ini kalala subong kung diri sa Pilipinas ang istoryahan, Mama Antoinette? Well, ang bag-o nga kaso subong, no? So, ginatawag naton siya nga online sexual abuse and exploitation of children o kung pagpang-abuso sa kabataan online. Where the Philippines is actually the epicenter. Kumbaga, nagapamayagpag gid kita pero hindi naton dapat ikalipay because kita kuno according sa mga CSO or national organization na diskubrihan nila nga madamo sang materyales, videos, photos nga halin sa Philippines, no? Whereas ang mga bata ginapa-perform sa live stream, ginapicturan, ginavideohan while ginaabuso. Kag ini ginapadala siya sa lain-lain nga pungsod, no? Or sa mga western countries. Most cases ginatawag natin ni siya nga pedophilia, amo ni sila ang mga nakabatsyag sang sexual arousal sa mga kabataan. So madamo nagid pinaka-youngest is 5 months old. Kag napatay gid to siya ang bata. So sa subong nagapadayon sa Japon, nagtaas ini siya nga kaso especially gid sa pag-pandemic kay nadulaan pangabuhian ang aton nga mga ginikanan, ang aton nga mga guardian. So abi nila kay hindi man malabot sang mga galantaw ang mga kabataan nga naga-perform sa tubang sang kamera, abi nila okay lang kag wala sang epekto. Well na ginato no nga maskin hindi makapta ng mga kabataan, may epekto gid na siya sa gihapon sa ila. Long time effect, may trauma siya ang ginatawag naton. Okay, thank you so much, kid Mama Antoinette. Now, let's have Ma'am Eglantine Cami. Speaking of online child sexual abuse, we'd like to ask if there are also cases reported in France about online sexual abuse and what are the actions and initiatives of Chameleon France, Ma'am Eglantine? Yeah, online sexual abuse also exists in France. Not only do we have French adults abusing children online worldwide, using internet, using social media, using online games, for example, Filipino children, but we also have French children being sexually abused online in France. We know that it takes less than a minute for a French child to be contacted by a predator online on a social media. So French children are being groomed, are being victims of cyberflashing, of sextortion, sexually abused in order to create material, as Antoinette said before. The other problem is that France is one of the main hosting countries for those sexual material, and we know more broadly that more than 60% of child sexual abuse material are being hosted in European countries. So we have yet a lot to do to reinforce the law, to reinforce the international cooperation, for example, between Philippines and France, but other countries as well. That's why in Chameleon France, we also raise awareness
to prevent online sexual abuse and sexual abuse among children, for example, in schools, in hospitals, in fosters, but also among parents and professionals, so that they can become protective adults if anything happens to a child. We also raise awareness to the public to break the silence, break the taboo with campaigns, with events, and we influence policymakers so that protecting children become a priority, and we have like means and money to fight against it. Since 2023, we also train youth advocates. We took example from the Filipinos youth advocates to train youth people to become leaders to fight sexual abuse. And for the moment, we do not take care of victims and survivors, but that's why I'm here at the Chameleon Philippines Center as such an example for us. So we hope we can develop our programs in France as well to take care of victims. And also in one study posted by the United Nations Commission on Human Rights, it says that one of the problems in France about online sexual abuse is that there are family or there are mothers of the victims who are not willing to cooperate with the authorities. They're not willing to help their own children. What does the government of France do about this problem, and how do you help encourage these parents to help their children? Yeah, the children's sexual abuse is still taboo in France. Yes. Most of the cases happen in the family. More than 80% of sexual abuse are incest. So yeah, it's kind of difficult. We have a government that say that it has to be a priority. We have to talk about it. We have campaigns. We have awareness messages everywhere on the TV. But for the moment, we don't have enough means, enough money, us organization to fight against it. So our mission as Chameleon France is to meet the parents, meet the professionals, so that they can know how to act. They know how it is important to protect the children, and then we can act and make and create a more protective space for them. Thank you, ma'am. We'll address the same question kay Ma'am Antoinette, no? Kay amo mani ang permigid gina-istoryahan naton diri man mambuayan ang gina-share sang aton nga authorities nga ang dapat man tap naon is because kun ang nag-aabuso ara sa sulod mismo, no? Sa Yes. inyong pamilya, tendency is ginatabon-tabunan or hindi pag-isugid sa aton nga Philippine authorities. Ano naman ang aton nga ginahimo para nga makakampanya against sa sini, ma'am, and matap na ini, Ma'am Antoinette? Yes, no. So, pinaka-relevant kina siya nga question because kami sa Chameleon hindi na namon kinahanglan sang madamo pa nga research or any makadto sa iban nga agency because kami mismo sa Chameleon nakita namon mismo, nabatian namon mismo sa kabataan, sa girls nga amon nga ginabuligan ang ilang istorya, no. So we have a lot of cases and almost 80% of it is what we call incest, whereas ang family members nga supposed to be maprotekta sa ila kabataan, sila pa ang nag-aabuso. So isa gid na sa ginaobra namon isang awareness campaign, no. Ginagakanda kami sa mga lectures, ang mga layi naton nga ga-exist, ginaano namon siya, gina-simplify para maintindihan sa aton nga ginikanan. Kag of course may bag-o kita nga layi ang lowering the age of statutory rape. Inabala nga kung ang isa ka adult may sexual relationship sa bata nga below 16 years old, ina automatic rape kay kisa ang gahamba sila nga consent kuno sang bata nagpasugot man, no. So hindi na siya factor sa aton nga kaso basta ang bata below 16 years old ang tapos may adult automatic no sexual abuse ina siya. May ara pa nga other technicalities amo na nga nagapangayo gid kami kang bulig sa CHR naton kag sa Public Attorney Office para maintindihan sang aton nga mga komunidad nga ang mga kabataan naton hindi lang sila nga object nga ma-obey sa aton. And we also empower our local duty bearers, no, mga barangay kapitan naton, barangay kagawad, VAUSI officer, tanod, even teachers, no, on the proper handling of child sexual abuse disclosure. Kay kung kaisa kung manugid ang bata, hindi, kung wala kita ihibalo,
hindi kita aware nga may ginatawag nga revictimization, no? Kung sa diin ang aton nga reaction, balakis ang aton the way mag-usisa, ang aton body language, instead nga makabulig kita sa bata, mas nakapalala, no? Kag nagakis ang ginatawag kita nga nga stigma o kung victim blaming, no? Ang ginabaliskad nato ng sitwasyon kay nga ano ang bayo mo, ano oras ka nagpuli, hubog ikaw, no? Mga amo sina nga pamangkot, Mga nga lalaki. nagupod-upod ka sa iya, Oh, no? hambal ka mga lalaki. Abi, permi mo ginaupod. Oo, na amo na kay nga nag-ano upod-upod ka to sa iya, mga amo sina nga sitwasyon, no. Ang punto naton diri sa kadamo sang amon nga no, we also will include that we also do lobbying of laws to improve our existing law nga maging child friendly siya. No, we work with we work with our lawmakers, no. Kay membro kami sang CRN. We work with the ILG, no. And in general, no, kay gusto naton ipaabot sa publiko nga gakatabo ang sexual abuse because of abuser, hindi tungod sa pamayo sang biktima an oras siya nagpuli, nga ahubog siya sino ginupdan niya. It's not that. Rape happens because of rapist. Sige. So, lastly na lang, no, ang inyo man nga mensahe kay Mama Antoinette, behalf na lang sang Chameleon Association Incorporated, if may mga upcoming activities man kamo, especially ang pag-showcase man sang mga talento na sa mga kabataan dara sa Chameleon Association, dara sa may Sablogon, no? Sablogon, Sablogon. Pasig City! Yes. Oh, ma'am? So, in behalf guro sa Chameleon, no, sa amon mga staff, sa amon volunteers, sa amon nga foundress, sa amon nga management, kag sa aton nga mga girls sa Chameleon, kami nagapanawagan gid sa tanan. Una, nagapangayo kami sang suporta, nga kabay pa, kamo manindugan or magadamo pa ang mga nagasuporta sa amon nga kausa. Ini para man sa protection sang aton kabataan. Ma-imagine nyo bala, mga kabombo, ang isa ka future kung sa diin ang kabataan naton, naka-experience siya, ginormalize na lang ang pagpang-abuso. Ano ayhan nga future ina? Malayo pa na siya, pero I'm sure hindi na siya manami nga future, no? Susubong pa lang dapat maging parte kita sang prevention. Kay kung lantawon naton, magasto, mahal, mauti ang intervention kumpara sa prevention. Kag hindi kita maghambal nga, ay wala man na natabo sa akon pamilya, hindi kita maghambal nga, estudyante lang man ako, imo lang man ako nga tawo, wala ako iniskulahan. Hindi na matuod kay kita, kung may ara kita nga pwede maubra, kag kita may pwede mag-take part sa isa ka tika nga makapabag-o sang kabuhi sang isa ka biktima. Kung may nabalaan kita nga kaso sang pagpang-abuso, wala na pagpang-duha-duha, idiretso naton i-report. Kag gapasalamat kami, no, ang one of our activities nga ginalook forward subong, mayara kami sa Carles, mayara kita sa Pasig City, sa San Enrique, and sa iban man nga eskwelahan. So for those who are interested to partner with us, we are welcoming you. You may message us on our official Facebook page, Chameleon Philippines, kay handa gid kami nga makipag-unong magpungko with you to Yes. discuss how can we help each other, how can we help protect our children. Yes, si Mama Antoinette ga reply ginayadayo. 5 minutes okay na na. Reply na. Sige, damagid ka salamat sa atong mga kaupod sa bunga-aga diri sa Good Morning Philippines, again in line ini sa pagmarka sa ikaduha nga semana sa Pebrero ang National Awareness Week for the Prevention of Child Sexual Abuse. Pangapaagi sini Bomboayan, together we can break The the silence. silence. Sige, ginapasalamatan natin President of Voice of Chameleon's Children, Zera Dane Barbero, also ang President sa Chameleon Youth Health Advocates, Renette Jane Panes. Okay, and also kay Ma'am Eglantine Cami, the Chameleon France Advocacy and Youth Officer. Thank you so much, Ma'am. Thank you. And siyempre, ang Chameleon Advocacy Program Associate, si Ma'am Antonetta Acopilpin. Thank you. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 15 minutos na nakaligid sa alas 11 sa aga sa pagpanumbalik sa Good Morning Philippines. Ari, may pamangkot ako sa inyo. Kabombo nung pinaka-nanamitan ninyo nga ginabaligya sa Biscotso House. Ako niya, Biscotso. Kag galyetas. Oh, wag ka lang. Namit ang galyetas. Oh, ma-story kita, makaang kita ka biskotso. Oo. Sa pagbalik sa Good Morning Philippines, makaligad lang ang pila ka-importante ng mga pahanumdum.